In Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa labat na mayong hapon na naman. Yari kita sa Enero 6, tuwig 2021. Action Reports After Edition. Liwat naman nga mga pangalagad tub-tub sa tak ng alas 6. Inyo ka Action Marlon Henevaya. Enero 6, tuwig 2021. Madamo sa mga nalipat ng mga ka-aksyon naton, labi na ining mga ulihing tubo. Mga ulihing tubo sa karon. Kung ano ka signifikante, kung anong istorya nga nagtatak sa sining bulan kagapit sa. Nagluwas na labang sa mga lolo kag mga lola naton, bisan gani mga katiyaan kag katiyuan. Daw wala naman sa nadumduman kung ano ang signifikante nga istorya sa mga January 6. Pero ano balang istorya sa Pilipinas sa mga pizza kag bulan? Amo ini ang adlaw maka-aksyon nga ginbunag si Melchora Aquino de Ramos. Nabangtugan ni siya sa tawag nga si Tandang Sura. Mayara dalang nga Tandang Sura no dito sa Luzon. Anong istorya kay Tandang Sura? Ginbunag siya dito sa may Balintawak, Enero 6, 1812. Kay dugay na ba? January 6, 1812. Bot silingon ko isipon naton mga ka-aksyon ika 209 nga kaadlawan kon birthday subong ni Tandang Sura. Ang iya silinangin papel sadto among pagbaton sa mga ginatawag nga katipunero. Katipuneros. Damo slamo. Ang mga katipuneros iyan naging pasurod sa nga balay. Danoktoks balaya ginabarihan niyang portahan, ginpasulod niya makaksyon, ining mga katipunero nga amuning nangisog, kaga nagtaya sa ila sa kabuhi sang panahon sang revolusyon sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sang ginamuman ni Tandang Sura ang mga katipunero, si Tandang Sura ay tandang-tanda nagali sa mo yadtong tiun. Bangod siya sa ito maka-aksyon, nag-edad na sang 84 anyos. 84 years old na to si Tandang Sura. Sang yagi na muma ang mga katipuneros. Sa sulod sang yasari nga balay, nagpatigayon sang sekreto nga pagsinapol. Secret meeting. Ini mga katipuneros. Nga ang katipuneros ginpamunuan sang sikatman nga ngalan nga si Andres Bonifacio. Sang ulihi si Tandang Surati natukiban siya. Nabalaan nga ginabuman niya mga katipuneros. Ang ginimo maka-aksyon, ginaristar siya sang mga guardian civil sa baryo Pasong Putik dito sa mga Novaliches. Matapos si arestarte, ginpriso siya sa Bilibid Prison sa Metro Manila. Ini nga historya mga ka-aksyon, dawalos, way na ginasapak sang kalabanan. Subong nga mga tao. Sugiran mo subong ang mga pamatanon, ay kusmuran ka lang, kagtalikdan ka lang.
Tangod kalabanan sila nagadali makauyat sang cellphone para maka-Facebook, maka-chat o kon maka-TikTok. Way padalabot ang ML. O kon nagdatuwag nga Mobile Legends. Nga sa ulihi kon matamaan, naga-ML man ang nagaka-addict sa ML. Anong ML? Mobile Legends. Pero kung ma-addict ka, ma-ML ka man, mudlo na, lipong pa. Mudlo ang mata, kag lipong ang paminsaron. Las 5:40 akon las 4:55 na. Action Radio Philippines Standard Time, inyo ka-action. Action na Marlon Hinuboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Mga balita nga dapat nato sa pagkatutukan sa ato sa nga pagpangalagad mga LSIs, locally stranded individuals, nga negrosanon kag Bacolod nun, halin Cebu kag Manila, amat-amat na nga nagapalauli. Pero hindi diretso sila sa nga balay, kundi diretso anay sa quarantine facility. Depende sa ginapatuman nga protocol sa ginapulian nila nga banwa o konsunod. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Bacolod kag Negros Occidental subong medyo nakagulogin hawa na sa mga kaso sang COVID-19. Bangod sa padayon nga pagdubo sang Kanamuon City o kon nabilin nga mga nagapositibo. Sa Negros nabo-nabo naman nga mga lugar ang wala na sa aktibo nga kaso. Sa Bacolod, damo naman sa mga kabarangayan ang COVID-19 free barangays. Ang sunod nga pagatutukan among pagbakal naman sang bakuna para itubsok sa mga tao bilang palaming na hindi matapikan sang COVID-19. Ang sanggol ng palungsod subong may ara sa nagapadayon nga regular session nila porti Zoom, online session sa gihapon, virtual session sa gihapon. Monitor ko kadali lang. Ang isa sang gintalaka ito magining plano sang sudad nga pagbakal sang bakuna mga kaksyon. Way pa sila sang napain nga pondo, way pa sila sang mention kung pilagid ang pondo kag way banggid mention kundi sila pwede makwa sang pondo para ibakal sang bakuna. Ang sabahin naman sang probinsya nga level, ang gobyerno probinsyal una na nga nagpalayag nga mayaran na sila sang napain nga 30 milyones ka pesos para ibakal sang siring COVID-19 vaccine. Ang pundo magahalin din niya maka-aksyon sa funds sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa PDRRMO. Pero tuman lamang ini kakatiting gamay-gamay ni kuno. Ambal ni Governor Bong Lacson hindi makasakop sa ngataran niya mga dapat tubsukan nga mga negrosanon. Pero ito yung pagitaan pag sa iban, nagapakit looy o kung nag-aayo mo na. Ang ato sa nga provincial government nga kung pwede, mabulig-buligan sa gobyerno nasyonal nga mapadalaan man na sang dugang nga pundo ang Negros Occidental para gasto bakal man sa nga COVID-19 kung mangin available na sa pungsod sang Pilipinas. Mayara sang igapain ko yung more or less mga 100 billion pesos na kwarta ang pungsod sang Pilipinas para ibakal sang COVID-19 nga tub-tub subong. Ining COVID-19 nga isyo ni ay way gyapon resolbar mayara sang ginasiling nga mayara sang ginsmagol ginpalusot nga COVID-19 vaccine halin si iban nga rasyon ang tubsok sa pila ka miyembro sang Presidential Security Group. May mga nagatinuha naman nga iban nga mga COVID-19 vaccine halin si iban man nga rasyon. Ang sunod sa nga Bacolod mga kaaksyon, mayara sang plano nga ang pila ka mga eskwelahan o kon gymnasiums amaning himuon nga vaccination center sang COVID-19. Ang pamangkot subong hindi pa masabat kung san ugid mangin available ang bakuna kag san o sugdan ang vaccination. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Alas 4:59 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nanapagid ang mga balita nga dapat nato sa pagkatutukan sa bansang lokal sa gihapon. Deadline para sa mga barangay sa Bacolod para makapasa sang accomplishment report. Angot sa ikadua, second round sang road clearing operations. Amo ning ginatawag nga road clearing operations 2.0. May pila ka mga barangay way gihapon makasumiter. Ang DILG Bacolod naghatag tubtob Biyernes nga dapat padala na. Hindi na magpaganot pa. Submit na sa accomplishment reports. Pero sa gin-check ko ba ang gin-check ko ang items angot sa ning balita halin sa DILG. Ang deadline sa daw January 15 pa. Enero 15 pa kaya nag-umpisa ini sang November 16. Now, parang sunod sa Bacolod, doon nagparayag nga January 5 ang deadline dire. Sige lang, January 15 mga kon January 5. Basta importante makasumiter sa accomplishment reports. Ang barangay pagi sila sinitag sa tagsa ka mga barangay officials. Ikaduwa ini nga mando sa nga DILG sa rasilinta na nag-umpisa November 16. Pero dire sa Bacolod kalabanan nga mga opisyal sa barangay, labi na kapitan. Daw pawala portion lang. Daw wala lang. Daw hindi magulag kundi lokpan. Amo gid man batasan sang kalabanan nga mga Pinoy. Puwera lamang sa mga maayo. Subong nga Miyerkules mga ka-aksyon, buwas Huwebes na kag dason Biyernes. Kaya mo na dapat Biyernes kuno. Ambal sang nga DILG Bacolod. May report na agod mabalaan kung sino nga kabaranggayan ang mapisan sa pagtuman sang sining bando ni kag sino ang pabungol kag tamaran. Dapat kung tani may masampulan man sang kasobla kag masuspender man pareho sa isyu kag kontrobersiya sa sap-sap-sap. Also, sa amelioration program labot tungkol dinamo to sa mga opisyal sa barangay ang nakasuhan sa nga to sining ang iban ombudsman ging kasuhan gini bagod man sa sining sap nga gini implementar sang gobyerno. Damo ang lumoko, damo ang nagbaton sang marisi. Bagod kwarta na gihatag sa dapat naratagan nga pigado ginhilabtan pa kundi lumokdo sang kahoyanan kag nasuspender. Di kalabanan to nga astuig kung anong bulan. Ang anong kabulan mag-aksyon nga kalawigon ato pa panas bulan sang Marsuryo sa tining tuig 2021. Di kuntani sa siring isyu ni kaproblema angot sa road clearing operation 2.0. Sampulan man ang mga opisyal sa barangay kuntani ni nga lalang pakabal. Labi na ang mga may pinilian lang sa pag-implementar sang road clearing. Dapat kasuhan man kag suspendihon para sa ulihi, why nasang another na naman nga road clearing operation. Bangon ang gwa sa ulihi mag-aksyon, nagbalik-balik naman ang illegal structures. Bagod ang mismo taga-barangay o kon opisyal, amo ang nagatolerar. Una sa balita, una sa aksyon. Ibantayan tanis Berneso kung anong itsura sang mga kilid dalan sa kabarangayan. Labi kag labaw sa tanan. Ang hitsura sang downtown area sa Bacolod kag sidewalk nga subong hasta lang sambal nga road clearing ho pero way man na clear. Tangod damo gyapon sa mga estruktura o kon hindi estruktura. Okay, hindi malang niya sa illegal structures ining road clearing ni. No? Structures ano man nga bagay nga naga-obstruct. Obstruction nga ginatawag. Basta nagasablag mga kaakson sa kilid sandalan nga dapat ang makaagi dira tawo kag salakyan di pwede punduhan. Di dala na dang parking nga salakyan is kilid sandalan. Ang mga nagabarakang nga mga salakyan nga parking sa kilid dalan da. May salakyan gani dira sa may dalan sa Balisteroso nga wala lang ka parking mo. Nagapundo gidya. Ay ato pa. Ang pundo ya makakso na rin aga tubtob gabi. Kay man ginanegosyohan. Ano ina illegal o kon legal? Langlang tama na tawgon nga legal kay hindi gani pwede na punduhan. Kay dira na sang una ganigin pangkakasma ng mga illegal structures kag obstructions.
Ego mo rin nagligad ang pilalang kabulan, bumalik naman. Hindi structures, kundi sa lakyan nga ginanegosyohan. Una sa balita, una sa aksyon. Kung ginapahalin ka ginapangsaway ang iban, nga ina hindi mapahalin ka masaway haw. Ano na daw batsoy, nga espesyal, may itlog na may utok pa. Labayin na bla, ang balon niyo kumutigon. Dalang Balestero, isa sa mga malipot nga dalan diri sa downtown areas Bacolod. Sila na sang dalan Bonifacio. Yang dalan Bonifacio, umana sadtong isa sa mga dalan dira sa Bacolod Central Market. Nga ang sidewalk, hindi bala may mga balay-balay na sa una. Tigad pang kakasto kay man, obstruction, illegal. 5:05 Action Radio Philippines Standard Time. Executive Assistant Pineda ginsapol ang mga market vendors para tutukan ang apat ka mga butang sa merkado karon nga 2021. Oy nano ining apat ka butang? 4 apat ka butang sa pulon niya mga market vendors. Di siguro ti mga market vendors ginisabahin sang dalagko diri nga mga merkado sunod sa Bacolod Dala na di mga market vendors sa kabarangayan. Si Tik Alisbo na ho, kapamati sa Jovix Market ho. Kayong apon ko no. Dara sa taga Jovix Market sa Barangay Tangob. Sige, mayroon na nga pag karate sang wala na ako nung karate ni Tik Alisbo na. Sa nagabaga naman nga balita nasyonal, misteryoso ang kamatayon ni Christine Dacera. Damo nga mga istorya na ginawa na ho, mga tao daw ay nasang patihan kung sin-o dari nagasugid sa gusto. Pero subong mga ka-aksyon, kung magsandig kag magbase lang kamo, magbase lang mga tao sa mga impormasyon nga ginapagwa sang mga authority, hindi ka mo gilayon magpati sa ginapost sa social media. Kaya damo sa mong ginawa nga video, picture, messages na ginapost insigida sa social media. Ang iban laban-laban may kamaturan, pero laban-laban daw ay gid. Daw ginasakyan na lang issue bla. Pero kung magbase lang kita maka-aksyon sa ginapagwa sang mga grupo o kon otoridad, pinang may ara sang authority bla, sa papagwa sang sading information angot sading rape slay case, dasira rape slay case. Medyo mat-amat nga nagaklaro ang senaryo Ang ginahulat diri maka-aksyon, resulta sa ikaduwa nga autopsy sa bangkay ni Dacera. Kay naghingyo ang pamilya mo nga i-autopsy tanaliwat. Kay ang una to nga findings maka-aksyon, nagduda tong pamilya. Plus, ang resulta man sang DNA. Ang DNA ginaduso man diho. Ginaduso nga dapat kwaon ini sa 12 ka mga ginhingadlan nga mga kalalakinan para ma-establisar diri kon manatabo gid man nga paghimulos o kun wala. Ang krimen diri nga ginatutukan maka-aksyon, rape with homicide. Paglugos kag pagpatay. Kasa karon way panagyapon klaro kung tuod nga may paghimulos nga natabo kag may hungod nga pagpatay sa biktima. Ang unang nga findings sa kamatayon ni Dacera maka-aksyon, padayon gina-question sang pamilya. Una nagasiling nga napatay bangod sa ruptured aortic aneurysm. Ruptured aortic aneurysm. Ginangot di ka daw mamom sa kamatayon blato sa artista nga si Isabel Granada blato. Ining aneurysm maka-aksyon, pwede kagalit niya mapatay bisan nga healthy ka. Bisan way ka sa ginabatsag nga masakit, way sa ginabatsag ka nga balatian. Tuman kadelikado ni.
Ining ruptured aortic aneurysm makaaksyon gana siling nga may pasi kuno may naglupok to nga importante nga ugat sa lawas ni Dasera. Plus base ko nagtaas ang blood pressure ya, nasobrahan sang kahulugbon. Ang pagbat sa akong pagsoprer sang lawas niya bangod sa tuman nga pagpamatok sa isa ka bagay. In short, base kon ginapilit sa hindi sa gusto, nag-apekto gid sa lawas sa to. Hina, based sa report. O kon, may angot sa illegal drugs. Una sa balita, una sa aksyon. Ang iban nga mga ginhingadlan diri makaaksyon nga suspitsado hasta subong waay gid ya magpapatyago. Ang tatlo nga subong priso kada pasakaan na sang kaso nga rape with homicide. Amo subong nagaantos siya. Ang una gali nga nagkanto sa pulis, ang naarestar sang pulis tatlo. Sa tatlo gali ang isa to gali ya lagyo. Nalagyo tong isa. Kay duway matulopang dan si ida sang pulis bla. Nga naglakat gali sa so duwang nabilin. Sang ulihi may isa naman nga nagkantos pulis. So amo na tatlo na sila. Kung isa to nga nagbalagyo ya do huwag ito sa huwag ito nababatsyag ya. Ang amo tong gina-question man sa pamilya, amo to gali ang nagbiya sa pulis, amo tong bata ni Claire de la Fuente nga joke box queen. Tawang kapulisan maka-aksyon ti nagapanawagan sa gihapon sa iban nga magsungka. Pero wagid ni hoy kag ni hayho sa iban pa nga mga giningadlan to nga kalalakinan. Nga aman, kay hindi gali basta-basta ni nga sahi sang pamilya. Hindi ni basta-basta nga mga personalidad. May sarang, prominente ang pamilya. Ginasiling mga kaaksyon nga sa siring kaso, basta gani prominente, himuon ginang tanan, man may kwarta. Unay ni siguro ila sa abogado ya, subong, ga-advise sa sila. Ang polis may panawagan na mo nga dapat sungka na kamo kag hindi nyo napaguluton nga magwa pa ang bandnabiento de resto, warrant of arrest, na na-file ng kaso mo. Pag na-file ang kaso maka-aksyon, di na madugayan mapagwaan ang warrant of arrest, pwede na sila malocate kag mapangita sa pulis ang NCRPO head nagsiling na Si Danao siling niya, hindi nyo na paghulota nga kami magserbi pa sinyo sang warrant of arrest kag base sa ulihi wala mag-abos punto magbato kamo. Wala nyo na ako na nang matabo sa inyo. Muna ambal niya sang head sang NCRPO maka-aksyon. Normal di ka katabo diri sa Pilipinas maka-aksyon. Damo-damo nang amo sa nga senaryo nga basta po diri sa prominente gani. Himuon gani agastuhan gid nila na tanan para matinluan ngalan sang ginaakusahan kag matinluan man ang ngalan sa ila sa nga pamilya. Una sa balita, una sa aksyon. May isa pa kay Shode. Initag dumalahan naman sang hotel. Amo nang ginhiwatan sang party maka-aksyon sa tong New Year celebration. Ang hotel de laban-laban do may salabton man nga aman. Kay ang kwarto nga gingamit maka-aksyon sa pag-party nga ni. Good for 4 persons lamang. Como may quarantine na gina-implementar para gihapon sa mabulubugat nga quarantine status ang Makati City, dapat 50% ang capacity sa hotel. So kung good for 4 persons, ang kwarto dapat duha lang. Tiato ya, 4 sa isa ka kwarto. 2 ka kwarto ang ginhiwatan sa parte-parte mo. Room 2209. Nga ari de si Dasera ka mga kakilala niya. Upod niya sa trabaho. Sa piyak nga kwarto maka-aksyon, room 2207. May ato pagidto nga kalalakinan, 7 pagkabilog na laki dito sa room 2207, adjacent lang. Diri sa 2209 nga ari din kakilala upod ni Dasera. Kag kilala man sang barkada ni Dasera nga mga lalaki bagidto, siyam slak bilog tanande. Siyam ka lalaki ang ari diri sa 2209, 7 ang ato dito sa 2207. Nagaisahanon lang nga lalaki si Christine Dasera. Ang babayi si Christine Dasera. Damo gagwa mga ka-aksyon nga kalabanan to kuno nga upod ni Christine Dasera to mga bakla.
Di pa matabo ang rape kon bakla. O, gagi na mo na mga ginawa ho. Siling niya, ang bakla ko mahubog, kagwa man pagkalalaki. Una sa balita, una sa aksyon. 5:14 Action Radio Philippines Standard Time. May una nga findings mo nga amo to ang findings sa kamatayon ni Dasera. Nabutang to is ruptured aortic aneurysm. Pero ang iban pagid mga ka-action nga nabutang to sa death certificate niya. Ginasiling mga ka-action nga may tatak nga confidential sa dalom. Normal ni sa basta kung abogado pa man kuton mo. Mayara gid man provision sang loss. No? Nga may pila ka mga evidences nga dapat confidential. Labi na kung rape ang kaso. 5:15 Action Radio Philippine Standard Time. Sa siring kabahin nato na ibaloon ang observation na report sa ato siring patrol with Action Jan Diaz nga naglibot sa Bacolod sa saligid ng mga tineraksyon dyan. Mayong hapon, please kabin. Action Mark, kung tanong ko tonta ka, kung anong dalan nga masunduman o basta tsug-tsug-tsug ang pag-ambalan. Oh. Ano din kasulod sa utok mo man? Ara na ginalabyan ko permiho sa may dalan sang San Juan. Asa din, San Juan. San Juan Lizarre, San Juan Lozoriaga, corner. Okay. Yara da, daw kadutay malanda nga space ang ila sa naging tsug-tsug-tsug kabinayaan. Dara sa gwa, tayo lang gali. Pero sa may gwa harap sa ko ilang hotel. San Mar. Gwa ang hotel na dibla, sa gwa sa hotel. Ano? Sa gwa sa hotel nga sarado maganing hotel Sbong. Oo. Kita ka ba? Gamay Oo. lang man ang Gamay lang. dira. Ang ilagin tsug-tsug. Pero may harap pag ng trending, to lang nga tsug-tsug-tsug-tsug, to lang naligad, to nga mga binulan. Di naman niya. Naglanog. Ay ning Mansiringan Felisa Road, Action Mar, diri sa may barangay Mansiringan, Surad sang Bacolod. Kung natong duman sa aton mga ka-aksyon, nag-trending, ni kiti perti man kanako oras sang budget, kadalagan 61 milyones pesos, Action Mar, no? Oh. Ang patrol, ari di bago ginamang, diri kita naglabay, kagintisingan aton kamustaon ang sitwasyon diri sang mga dalanon mga ka-aksyon, especially na ining area mismo, ang ginakonstraka. Pasalamat kita kaya una, disappointed, Action Mar, may mga motorista nga naglabay. Kaya diri puno, malapit sa may barangay Mansiringan, kung dalhin ka mismo sa Mansiringan, kung nalihis nga area, mga banga na, ano, managaduwagin ng katapusan, kung wagin ng suguran, ang pag-construct mismo sang dalanon. Pero eventually, Action Mar, samta nagapalapit kini sa area sang barangay Pilisa, dito makitaan nga dugin na amat-amat tigid nila suguran ang pagkayo sa dalanon kag pag-concretize o kunabi pagbutang mga kaaksyon sang semento para at least hindi na magpretensang aton mga kaaksyon. Pero sa liman nga matarion, silingapon sa paglabay sang patrol, tuman nga pretensya sa salakyan ang ma-experiencean kag aton kinaktaan. Bagod nga medyo guba gigapon ang dalanon mga kaaksyon kay man ang mga lugar o kung ang bahin abi nga ginabutangan na sa semento ang sigapon nagapabilin wala pa ginapalabyan sa mga motorista kay mahimo under pa sa ginatawag nga curing period mga kaaksyon. Pero most gid no ang kadamaan o kunabi damo gid dako gid porsyento sang cover sining proyekto mga kaaksyon ang wala pa gid na tapos-tapos wala pa nasuguran ginpangkalkal naguba na ganing dalan kay mahimo ginalabyan permi sa madalag ko nga masalakyan nga mo ginagamit din nila mga heavy equipment sa pagkayos ng dalanon mga kaaksyon. Kaya mo ng abiso naton sa mga motorista especially kung nagabiyahe kung kagabihon kung baguhan black kag dra nagtesting labay diri sa may area sa Felisa Mansiringan Road kung may mo hinahinay lang sa pagbiyahe sang salakyan kay mga lubuluhog na imo masagupa kung nagamanayo ka sa motorsiklo magwawado naga siso kada Action Mar kay mga areas nga nadaluman no nagbuho gid siya kung nagamotor ka, may mo dapat inainay ka lang gid kay para hindi ka mabaliskan mga kaaksyon. May mo madurudanlog ang area nga ina kung nagaulan. May lang ni subong kay mainit ang panahon. Wala man nagaulan gid masyado rin sa may sunod sang Bacolod mga kaaksyon. Wala ang madurudanlog ang dalanon. Pero tigsa mo ng update na ton nga may improvement mga kaaksyon ning dalanon dira sa area. Kag road ring hapon magbubugat ang sitwasyon sa trapiko sa lugar kay mantik ka damo sa masalakyan nga nagalabay. Hinay sila magpadalagan kay hindi tagto amo na karaming ang dalanon mga kaaksyon
abot sila dira may mga cases pa nga one lane gid lamang mga kaaksyon na manabiyan sa motorista but sila come and go ang proseso may enforcer man amo na medyo hinay kag hindi ka pinagusto pagpadalagan mga kaaksyon kung nagalabay ikaw sa area diri sa Felisa Mansilingan Road makita man dira sa itong Facebook page diri sa Aksyon Radyo Bacolod ang pinakaling sitwasyon siningapon diri man mismo sa lugar ang tatlo ka mga traffic enforcers ginamtang ini sila sa boundary kung katunga abig sa maginapang construct kadalan kay hindi na siya makaaksyon dire-diretso ang construction o tudod siya kay para at least bala may malabyan ang mga salakyan gikan sa magkatuwang nga direksyon kay kung kalaba karon sa distansya o kung isa ka linya datapuson ila mo budayan sila especially kung ang pag-manage ng traffic situation mga kaaksyon ang ato naman nga paghahambalan pero kung palampuas ka na sa may area sa Barangay Handumanan sa Gapo nagpabilin dire pagpalusot mo sa may bangga kadulong Sigasco mga kaaksyon may mga dalan ka sa Gapo sa gupa medyo guba pa wala manakayo kag wala makita ang signage o signboard sa abi nga nagapakita nga ini paidalom sinatawag nga construction o kung napagkayo mga kaaksyon pero kung kadto naman nato ng pinakaling sitwasyon sa mga mayor nga dalanon sa palibot sa syudad ang pato naglipot from area sa police station number 2 sa Kopsambi sa Kino Drive dire mga kaaksyon nga area sa Gapo nagapabilin moderate to heavy heavy ang sitwasyon kung trapiko ang atong pagamalan under construction kay manti under current period pa ang ginpang buhos dra nga semento sa dalanon mga kaaksyon hindi pa wala pa ginapagyan sa mga motorista pero mayara lang one lane para sa tanan nga masalakyan gikan sa magkatuwang nga direksyon nga mo ning ilalabyan para sige-sige gyapon ang movement sa mga salakyan nga galabay diri sa may biis sa Kilo Drive nga padulong man sa may Santo Niño Stop dalan San Juan mga kaaksyon pero din naman sa area sang Ramos Lacson going ka rin norte nga bahin sang syudad at least in fairness sila nga po na hindi kita mo sinakabugat ang trapiko like to moderate kinama makaaksyon ang traffic situation from Ramos Lacson going diri naman sa Buri Road dalan Lacson mga kaaksyon man sila dira kay ang drying area wag na daya kapalso kung kaguba ang traffic lights gagana sa Japon even sa hapon paglabay sang patrol mga kaaksyon at least no may sistema sa Japon ang trapiko sa area sang Buri Road ang may problema lang kung kaisa kay may mga dipasay nga jeepney ang iban medyo sa lawayon sa Japon nagakuha sang pasero bisan na tunga sang dalan nagapamanawag man sang pasero bisan yara man sa Japon sa tunga sang dalan mga kaaksyon grabe sa may Buri Road kung na perfect kag makorek ang ginatawag nato nga traffic system siguro mangin maligwag pagid ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan kay hindi likom sa ihibalo sa mga kaaksyon kag kung dra ka naglabay especially kung naling ka din sa area sang south going to north direction may mga salakyan nga nagariko patuo ga right turn sila dra sa may Buri Road mga kaaksyon so kung congest ga pinunsok ang salakyan diri sa right nga portion sang dalan hindi ka dali-dali liko ang mga salakyan mga kaaksyon no anyway tiyan mo na sa may area sa Lacson ang Araneta diri sa may sumag tiyan mo gid medyo mabulubugat ang trapiko base nga rin sa pinakaling update sa Bacolod Traffic Authority Office diri alerto man ang traffic enforcers nga ginpamtang sa area sa barangay sumag mga kaaksyon pagod ba sa amo ni oras sinumbalik ini mga salakyan, madalag kong mga salakyan, mga dipasay nga jeepney, mga bus, kagiban pa, nagatugay na sa mabulubugat nga sitwasyon kung trapiko ang pagabalan sa Resandalan, Araneta, halin diri sa barangay Sumag, padol dito sa boundary sa barangay Punto Taytay, mga kaaksyon. Karami isang panyampo sa palibot sang syudad, manayanaya ang aton panahon, hopefully kay hindi magulan mga kaaksyon. Kito naton tinaw sa aton kalangitan, wala gid pagdipon sang galom hopefully magtayo yun ang kaangay mga sitwasyon dogdog na sa kagabihon mga kaaksyon mo na pinaka sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod City hapon iniman nga dalagan sang trapiko ang sagyapon bugos kinadulong sa inyo sang Dr. Al sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa batala sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Cellphone Plus.
Kay sa ato sa ring live stream, nagabonitor si Kap Imelda Melo Bangguanga, mayong hapon. Jocelyn Liboon Dispoho, mayong hapon. Josette Magwad de los Reyes, okay. Mayong hapon, okay. Konta rin nga to sa ring nobla. Josette Magwad de los Reyes, mayong hapon. Okay. Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, Axel Marlon, to all the avid listeners. Avid listeners, okay. Especially to Malaka family, stay safe, everyone. God bless and more power. To ARB, number 1 AM station. Alex Fuentes, mga hapon na si Mos Axomar. Alex Fuentes, I'm listening. Kay Clarito Rowena Hinovea, mayong hapon, sir. Belated Happy New Year. Alex Fuentes. Duil B. Ira. Mayong hapon. Okay. Happy New Year. Melvin Peñafiel, good afternoon, Axel Marlon. John Marie Radok, mayong hapon, Axel Marlon, watching FB Live. Her Sala Castillana, God bless and stay safe. Zoraida Lucero, good afternoon, Action Balita. You are number 1. Good news. God bless you all. Inday Blaza, mayong hapon, Axel Marlon. Ima Alcuela Kelstrom, good afternoon, Axel Mar. Please shout out my friendship Vilma Oiko of Silita Village, Alihis, Bacolod City. Thanks. Thanks, Gid. Greetings from Sweden. Rowena Morira Siroy, good afternoon. Romy Agsam, Argapito Divina Gracia. Good afternoon, always kami pamati nga family Divina Gracia. Congrats to your station, number 1. Alex Montesa, mayong hapon. Tamyaw lang palihog ang abyan ko nga nadula ka sa kahanginan sa papamati sa programa mo. Erwin Gonzalez, good PM, Axon Marlon, monitor lang kami dari sa Maaw. Alex Fuentes, Iza Villanueva, good PM, Sir Marlon, monitor lang kami dari sa City Heights. Okay. Ronnie Labrador, good PM, Axon Marlon, monitor lang ko di sa Manapla. Kenneth Valencia, April Joy, Buenaflor Gaston. Good afternoon, Axon Marlon. Happy birthday lang kay Rose Genovea, kag Yuna Roth Genovea Ratsu. God bless you, both of you. Enjoy your day. Inablos ko ni Pangga Pangging, no? Birthday sa ni Pangga Pangging dara sa may barangay Tangob. Happy birthday. Okay. Charlie Madato, mayong hapon. Sa Marlon, ginatamyaw ko na sa amon sa nga Pandanon Silos Morsia, Porok Simborio, ang kapitan namon nga si Kapitan Idna Saldo. Labinikid sa mga kagawad, pati si kay Papang Jr. Magdato kag Insik Magdato. Zen Cabales, good afternoon, Sa Marlon. Monitor San Dionisio, Granada. Haraman si Homa Lobida. Good afternoon. Eban balikan taraman dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10%. Las 5:31. Ang oras ginadulong sa inyo Magmighty Radyo. ato na balon detalye sa mga balita gikan sa Bacolod City Hall oy nano ining apat ka mga butang nga dapat tutukan sa mga merkado karon nga 2021. Aksyon Radyo. City Hall Report. Report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon, please come in. Aksyon umpisa subong adlaw, nag-umpisa na ang datapan Executive Assistant Ernesto Pineda sa pagpadulong sa mga merkado para magpatigayon sang pambulong-pulong aksyon na MAR para ipalambot ang pila ka mga concern nga dapat tatagan sang pagtamod subong 2021. Una nga nagpadulong ang team ni Pineda, upod man ang kapulisan nagip ng pila ka mga tiglawas sang Barangay Action MAR kagiban pa sa area sang Libertad Market kina sang Aga Action MAR. Sunod diri kay Sir Pineda, lakip diri sa mga dapat tutukan sa mga market vendors ang apat ka mga butang subong nga tuig. Una, ining mga uncollected garbage. Action MAR kung wala mahakot ka mga basura. Ang problema sa road clearing operations. Ikatatlo, ang drainage nga issue. Kag ikaapat, amo ini ang pag-regulate sa mga market vendors nga nagabaligya na sa mga lugar nga hindi dapat baligyan
kangay sang mga dalan action mar. Ginklaro ni Pineda nga responsibilidad action mar sa mga market vendors ang paghimos sa ilang basura kung lubi na ang paghambalan na. Ining mga lubi bala action mar sa Libertad Market dapat sunod diri kay Sir Pineda, market vendors na ang kinahanglan nga maghimos ini bangod basis ng information wala nalakip ini sa agreement sa tunga sang LGU sa Bacolod at IPM Construction and Development Corporation nga ang private hauler pa ang maghimos no or magkolekta sang sini nga basura. Nagapanawagan si Pineda sa mga market vendors ang ina sini nga kooperasyon para sa mas matawhay kag mas malimpyo nga mga merkado diri sa may syudad. Sunod nga padulungan or natala naman nga padulungan sang talatapan ni Pineda ining Central Market kag Burgos Public Market. Aring tingog na Executive Assistant Ernest Pineda. Pulong-pulong sa merkado. Okay. Pick up kami regarding sa road clearing, ang collection sa basura, ang drainage, kag ang pag-regulate, no? Okay. Manamon apat kakwan ka agenda. Nga sir, nga may pamulong-pulong Ay tungod sa mga basura bala, uncollected garbage. Okay. Kag ang responsibility, especially mga binalokan sa lubi, nga kung kasi no responsibility na. Okay. I see. So sa Libertad ng ibang market sir? Ito malibot na kami sa ibang merkado, pero ang mas daw kuan ka tama ari ng Libertad. Ma-put into order bala ang tanan. Oo. So ano may mo sir para masolba yung nga concern? Muna ka nga naging kami para nga masolbar ini yung problema. Para kinanglan naman ang kooperasyon sa mga vendors, kag ang lain-lain yung mga agencies to implement, no? Like police, like ang DILG, no, ang barangay para sa iyang sa memorandum sang DILG. But so that sir, di ba may supposedly may schedule na sir? Oo. Di ba sa garbage, di ba may schedule man na sila sa pick up? Oo, galing kayo may mga ara nga nang binalukan sa lubi nga daw hindi na yan nandala mo sa ila collection based sa memorandum. Sa memorandum of agreement ng city. Action mga portion lamang sa ato sining interview kay Executive Assistant Ernesto Pineda. Subong hapon, nagpatigalan sa special session ng Sangguniang Panglungsod diri sa may syudad sa Bacolod, Mayara, San Corom, Action Mar. Ini matapos nga nagpadala sang pangabay o kon urgent request si Mayor Bing Leonaldia nga nagapangayo sang authority to sign para permahan ang kontrata Action Mar or Memorandum of Agreement upod si sa supplier o kon pharmaceutical company amo ni siyang AstraZeneca para sa pagbakal sa COVID-19 vaccine. So gina-approve ni siya sang Sangguniang Panglungsod sang Konseho unanimously Action Mar bilang preparation man sa vaccination program diri sa may syudad sang Bacolod. Dugang report ug detalye sining balita kag sining special session pabatian sa pagpangalagad sa Action firing line. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo Action Dale Salazar una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mayo man kay namunuhan ang uncollected garbage. Wala magkolekta nga mga basura nga naggamat-amat naman balik sa mong ang problema ha. Kadamo sa mga lugar makaksyon bisan diri sa aton no kadamo sa mga palapot diri sa reklamo. Nasa ilang nga barangay, sila sa nga lugar daw pinabayan ang mga basura nga aras kilid sandalan man. Aras ang kilid man sandalan na segregate man. Ang problema kay dawa ay ginakadtuan sang IPM ay nanong tabo may IPM pa sa atos Bacolod di kunway. Mayara pa naman guro ano. Mayara pa kay glabay ko na permis sila sa nga opisina na ho. Sabay dalan sang highway barangay Tangob. Galing kay daw pigaw-pigaw ang ila sa nga collection ho. Ag kolekta sang basura ho. Ano ayan ka salig sa mga kabaranggayan nga mara sang kaugalingon nga garbage truck? Mayara barangay nga may garbage truck po ang garbage truck magkasyon galukuman. Gubaon man. Aba nang isa sa mga rason kung nga aga katanumpok ka na bukid-bukid na ang basura sa ilas ng lugar. Ang kontrata nga daan sang surat sa Bacolod sa sering IPM Construction and Development Corporation.
extend diri gin palawig gini sa sulod sang 3 pakbulan ang garbage sa contract sa nga surad sa saning IPM. Hindi basta-bastang ginabayad sa nga surad kabati private. Hindi mo. Noong surad na rin nagabayad sa IPM ay extension from December 1 to February 28, 2021. Tisabahin mga kaaksyon sa period nga February to November 30, 2020. Manang period mga kaaksyon isipon naton na mga siyam bulan. Ako mga ka-aksyon ang ginabahan sa ato sa nga syudad na. Oh. Kita pwede balik sa DPS, oh. Sa bagay, tihangkat man yung mag-aksyon sa mga opisyal sa ato sa nga barangay. No? Tikon gubaon ang garbage sa truck nyo na, pakitaan nyo papagi para nga makayo eh. Hindi na mag-alak kaulat pa sa IPM ni ho. Kaya siguro ang IPM di man nila masakop gid ang taran nga kabaranggayan dali sa may syudad sa Bacolod. So, wanang IPM, layo pa, mabalaan mo na IPM na. Nga aman ho. Tiga, tukar ang lambada. Subong way na yung lambada, batian di ba? Ginkakas, goros kontrata ay, ang lambada, ang asnata ay. Pag-extend. Naambi sa una to kay kalayo pa, may gamay na sila nga trumpa ba na panawag sa Oliver, no? Gamay nga trumpa sila nga nabutang no sa bababos ng truck, no? Layo pa ya pagbati sang tao nga mayara sang tukar nga lambada, gagwa sila sige na sa gate nila. Kaya na pagwa nila ang ila siling basura, isabong ya hipos. Way na, bisan busina, gani way nagabusina ya ang kuan, ang truck sang IPM. Kaya paano makabalo to karon sabi sa lakbilog tao biling balay da. Kaya baligo sa rasulod sang CR. Comfort room, hindi kay conference room. Kaya paano ra sa makabalo nga nagalidaya na mga labay na ang IPM nga truck. Kung way malang kabusina, kag way nagalambada. Alas 5:41 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Stay healthy, live better. Pagi sa Life Extension Vitamin. Abang Sri. Palikanta ka to siring gabanitor sa live stream. Si Bea Jonathan, Aksyon Marlon, maayong hapon. Manjo B. Arnejo, maayong hapon, Aksyon Marlon. Okay. Liog Cogret, happy birthday kay Romnick Hamelo. Zaldi Riston, good PM Aksyon Marlon, great ko gamay bilog John. Great ko gamay bilog John Totong Kapid, biti kapgo gamonitor sa Takuling. Araman si Yudes Nolard. Oh, sige. Good afternoon, Aksyon na Marlon. Sige, thank you, good.
Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Heart Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sangiban pa. This time check is brought to you by Clara Olay. Yari na ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga ni Action John Diaz. Action John, sa balik report please kami. Ang Anti-Drug Operation Action Marjorie sa may Bacolod City Police Office na nagpadayon man, bisan of course, pag bago pagilamang kita, nagsag-alos ng bagong tuig. Kaya man kikagapin ang kasas ng pila ka mga bypass operation ang mga kapulisan, diri man mismo sa may Bacolod City. Ang isa ka nagkasadri mo ng area sa Police Station number 4, kusariin, mga pito gitanan ka mga sachets ang ginasuspect sa one Shabu ang na-recover nila sa ginpatigayon nga anti-illegal drug operation sa area sang bahay naman Action Mars ng Purok Mabinurigon, Barangay 19, Sunod sang Bacolod. Actually, ang recovery is dali nga pito ka sachet, inita na nagdiburbanta na kabugat sang size 12 gramos, kag may estimated market value nagadangat naman sa 42,000 pesos. Ang madagpa na mo sa Anday Junray de Benegracia, alas 34 anyos, baby girl Siguvia, legal ang edad, sa residente sa amuman nga lugar. Benmer Menes, legal ang edad, kag Michael Arellano, 40 lunsa legal ang edad, kag residente ining si Menes kag Arellano sang barangay 40 sulad sang Bacolod. Ang ining bypass operation ang gingkasa sa makatapos ang police station number 4. Kag sa sinimana naman ang ilagin patigayon nga monitoring kag surveillance dira sa area mismo sang Purok Mabinurigon, barangay 19 sulad sang Bacolod. Matapos sila makabaton sang mga impormasyon nga gali imayara pagyapon nag-engage dira kun nagaliga sa illegal nga droga, kag may mga chances man nga kung sariin sila nagasuyop sa illegal nga droga kung nagpatigayon sang pot session mismo sa amuman nga lugar. Ining apat ka mga person ang karon nagapabilin preso sa custodial facility sa police station number 4. Kag sila man ang natarana pasakaan sang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Ang sa kagabi nagkasamaan sang bypass operation ang katapo sang police station number 7 sa area sang Pulo Kahirop A, Barangay Manslingan, Sunod sang Bacolod. Ang nadakpan nila amuning kay certain Kirby Andrada, legal ang edad, kag residente man mismo sang amo nga lugar. Na-recover diri ang tatlo ka mga sachet sang gila suspect sa one Shabu, 500 pesos nga kwarta, kag isa diri ka Suzuki Raider, amuning isa ka salakyan nga ginamaneho, sining nadakpan sang ding kasamaan ang bypass operation
Sige na kagabi, aksyon Marlon. Well, anyway, siniman nga hapon na recover sang katapos ng station number 7 ang isa balaka bisikleta. Actually, na-recover na nila sa area na sang Barangay Banago, Action Mar. Pero ining bisikleta, ginkawat ni siya sang Enero o sang aga sa bayin sang Barangay Mansilingan. Ang ginkuha ni sa kuno sa tubang sang isa kapuloyan, ang bike nga naka-assemble pa, bot silingon, ang goma, ara, ang parts, preno, ara, tanan Action Mar, bisan ang manobela, silinga sa lakyan, ang rado silinga mismong bisikleta, ang ara. Sang na-recover na sa mga tanod sa isa ka-outpost na may Barangay Banago, nakita nila nga disassemble na Action Mar, ginguba na ang salakyan, ginkakas ang goma, pero ara pagyapon ang kadena sini, prino galing sa unahan kay pila kuno ka mga lalon nga mga pagkabutang ang ginkuha na damoto na tingala ang mga kapulisan nga pramansilingan sa station number 7 dito na nangakitaan o kuna sa Puans area sa police station number 3. So gina-check nila subong kung ano diri ang pamaagi sang sining mga kabatan sa pagpangawat sa bisikleta kay kung taon bisan bike dili Action Mar subong mga katayon hindi kalumpuas sining mga kawatan nga okay ginabanta nila and usually ila kuno nga pagkawat sini kaaga. So gina-check subong sang police do isolated case naman na himo ini na recover man lang sa aton nga mga kapulisan sa police station number 3 document na sa area sang Barangay Banago sinigid lamang nga hapon. Mga ka-aksyon sa mga panahon ang COVID-19 nga balatian aton sa gihapon. Production John Diaz, ulas sa bato na sa aksyon sa Production Radyo. Sa mga nag-problema naman sa ilang siningat, Evelyn Ipomuceno, good afternoon. Next Marlon watching from Lower Bikutan, Taguig City. Ibang kabalita way tabalabutan tutok sa Action Farming Line last 7 of the balas 9 with Action R Tahupon. Nagasunod na Action Balita, Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag-Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action